acid. Ti once nga gatas ang acid, gatukari mo nga kuan, hyperacidity, ganipis ang mucous lining. So once nga ganipis ang mucous lining, diri ga sugod nga paghapdi sa tiyan, Sir Kevin, diri ga problema imot tiyan. So dapat ka baluta. Amo na ang rason nga ang mainom ka D3 adlaw-adlaw para nga hindi ka maproblema sini nga mga klase nga problema sa tiyan, no? Hindi mag-atake ang gitawag imo nga at kung atakihon gid man ka sa imong hyperacidity, hindi dasig nga maproblema ang imot tiyan. Tungod kay nga aman naka-D3 ka. Permi na to na ginabalik-balik nga kagton mo duha tubtob 5 ka kapsula sang litribayo kag supsupon ang unod para amat-amaton, amat-amat paagyon sa imong tutunan pagpanaog sa imong tiyan. Ang kutob sa magyan nga tissue lining sang litribayo mahapin na sang kuan extra virgin coconut oil. Agod hindi nga dali masunog kag matunaw sang nagasaka nga acid halin sa imo nga tiyan. So amo nang kaimportante kung palainom kaya D3 Bio, Sir Kevin. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, before problema ko gid nga akon irregular nga regla. Galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio. Yung may Vizio. Ang Vizio. Yung may D3. Mga butika. Ilabi na kung kada tapos mukaon nagasulab ang imo nga sulok-sulok. Kag ang wala untat nga kaon Dokramil kag Doksam isa man gali sa kabangdanan no nga naga hyperacidity ka. Bangod nagaluya ang imo nga cardiac sphincter. Kag hindi siya makapahuway. Amo ini ang nagapugong sa pagsaka sang acid halin sa imo nga tiyan no pakadto sa imo nga tutunlan kag amo man na ang nagapugong sa nga pagbalik sang mga pagkaon mo pagwa sa imo nga sa may mga GERD mo. Amo nang nagapugong man Dokramil nga para hindi magbalik ang imo kinaon bala. So kung bako di mo cardiac sphincter, amo na siya ang rason nga wala ka nagadigwa maski magigda ka. Tapos ang D3 Bio puno ina sang medium chain triglycerides nga makabulig sa pagpabakod sang imo nga cardiac sphincter. Paagi sa pagpabusog sa imo, makalikaw ka sa pagkuyam-kuyam no sa sige mo kaon. Siyempre busog ka. Busog ka. So damo man nga natural nga paagis para pabakuron ang imong cardiac sphincter no. Magtulog ka nga gatakilid pawala bala. Agod hilway ang lagyan sang acid kag pagkaon halin sa tutunlan pagkadto sa tiyan no. So, Wala. Dapat tulog wala. Tulog wala. Labi na kung late dinner ka. Pinanong wala gid ang posisyon sa pagtulog So likawan ang pagkaon sa gabi bala Sir Kevin ang ginatawag pagkaon nga high in calorie no. Pero sa kaso naman sa H. pylori infection Doksam, ini isa kasahi sang kagaw nga nagaproduce ang enzyme nga urease nga nagapanubo sang acidity sang imo nga tiyan. Kung magnubo ang acidity sang imo nga tiyan, nagapigaw kag naganipis ang mucous lining sa imo nga tiyan. Once nga magnipis na ang lining sa imo tiyan, prone ang imo nga stomach cell sa pagkasunog bangod sang acid kag pepsin nga makusog nga digestive fluids. Ini ang rason nga gakapilas ang tiyan kag mahulog ini sa gitawag nga ulcer kag prone na ang imo nga stomach cells sa pag-atake sang H. pylori bacteria. Kung may daily dose ka sang lauric acid kag monolaurin nga makita mo sa D3 Bio, layo ka sa ulcer. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500. Ang may powerful compounds. Nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX 500. Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5
K5 News FM Dumaguete City 95.7, K5 News FM San Jose Antique 94.5, K5 News FM Calibo 100.9, K5 News FM Rojas City 89.1, K5 News FM Pasig City 103.9, K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo, at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City 88.7, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News FM! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, Ito ang radyo ko, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City,
K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:05 na sa aga. Oras ginadulong sa inyo sang EO Executive Optical. Love your eyes. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso. Problema. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakifoy. Kamusta na kamo da? Paniaga na, igmaron. Welcome na sa atong siningang pagpangalagad sa subong edisyon na subong adlaw, Biyernes na naman. Friday, TGIF. Thanks God it's Friday. Today is Friday. Friday the 13th. Malila ko daw kwani. Adlaw basta Friday the 13th depende na yan mo. Happy fiesta ha, sa mga pumuluyo sa Manuasang Barutak Nuevo, Iloilo. Subong adlaw. Happy fiesta. Pang-imbitar to si former mayor kag subong municipal administrator Hernan Beron Senior. May panyaga kuno dito sa municipal administrator's office sa munisipyo sa Manuasang Barutak.
Happy Fiesta sa mga taga-Barutak. Sa kay Mayor BP Biron. Sa kay Vice Mayor Hernan Biron Jr. Kay Municipal Administrator Hernan Biron Sr. Kag kay Ma'am Diana Biron. Ang imbitar sila to ho. Happy Fiesta gina base makalusot kita na karon. Ano por sa kay Congressman Ferds Biron. Salamat gid sa invitasyon ha. Ay lunch kuno dira sa Municipal Building sang Banwa sang Barutak Nuevo Iloilo. Kumusta lang kamo da? Gamay-gamay lang hindi lang magpatama sang kaon sang lauya kag estopado. Kag manok nga Bisaya nga may ubad. Kampiyon no. Kampiyon pol no. Subong adlaw mga ka-K5 ha. Arang aton sining team of reporters naka-standby ka-K5 Paul sa aton sining K5 dakop ka ilogo mo promo. Ay una dire arang aton sining okay ka may kapi ka. O madakpan ka nga nagapamati ka sa 88.7 MHz sa lilisuan sa inyong mga radyo. Automatic tagaan ikaw sa isa ka box ang DTX Coffee Mix. Healthy coffee nga produkto ni Dr. Amiloy. Ang tagaan ikaw sang isa ka kupon. O nagagamit ikaw sa mga produkto ni Dr. Amiloy nga DTX 500, Mighty C, D3 Bio, kag DTX Coffee Mix. May additional ikaw nga mga kupon. The more kupon you have, the more chances of winning. Luwas nga may kapi ka na, may tsansa ka pa nga makadaog sang cash prices kag appliances, electric fan, rice cooker, blender. Hindi lang aling refrigerator kay tama kabugat dalon. Yawan to karon si Toto did sa kwat kon refrigerator. Madala lang bla mabit-bit lang. Importante may appliances kag kwarta. May kape ka na nga healthy coffee no nga DTX Coffee Mix ni Dr. Amiloy. May kas ka, ay may box ka pati ugon mo dira no, ilogoon mo ang box na may duwa ka mga dice. Isa ka dice, cash prices 2,000 pesos, 1,700, 1,500, 500, 700. Ag appliances ay bangod kay gin pahamtang ninyo, ginbutang ninyo number 1 sa FM band ang K5 News FM Iloilo. Sa FM band number 1 ang K5 News FM. Musta ka mo da? Tiaranak mo da? Check nato niyang aton sila yung mga team of reporters upod sa kay Toto Dids. Ay ato sila sa area. Gintawag gini mo kay kung may kupon ka na. Siyempre butangan mo, sulatan mo ngalan mo, edad mo, address mo, pirmahan mo, cellphone number. Pagkinalan pagtawag, sabton mo dayon. Ay kung masabat, ma-confirm na ikaw, the next day sina kadtuan ka sang K5 News FM kag maglogo ka sang box. Ara na sila si Toto Dids na Reri si sinodang aton naka-standby subong si K5 Genie Kauyunan malogo na. K5 Genie nakalogo ka na. Kakita dyan? Oo, nakalogo ka na. Why pa? Why pa? Ginaulat. Ginaulat nga mag-yogo para makumpisa na kita. Okay. Kampiyon. Wait lang, gina-adjust sa mga K5 dyan ng aton nga radyo para hindi bala kita Why tayo live? Hindi kita mag-live. Arang K5 dyan, naka-Viber si Ma'am Karen Bonilla ang K5 dyan, no? Tapos may mga pictures, magkinadala ang ginasend sa newsroom. Pero right now, kita ko ang Si beautiful. Ma'am Leia Harioy sa K5 dyan, no? Ang Barangay Ingore, lapas sa K5 dyan. Siya ang aton nga, at dito mga aton nga camera.
sa ang aton nga ikalima nga winner ka K5 dyan sa aton nga K5 ka, dakop ka, ilogo mo promo sa K5 News FM Iloilo. Ang listener natin sa K5 dyan, no, halin pa sa first anniversary sa K5 user sa K5 dyan sa DTX Pofemix, D3 Bio, DTX 500, kag Mighty C. So, siya dito K5 dyan, ang nadakpan ni ka K5 EJ Cordova. That's why, or nagabutan, I mean, ni K5 dyan. That's why nga, worth it. Deserve din Nanay Leia ka K5 dyan. Kagang ginapangabaya ka ina nga magabutan na ka K5 dyan ang brand new electric fan kaga 2,000 pesos na cash sa K5 dyan. So, hindi na tapos pabuhayan ng K5 dyan. No? Kaya ko hina pa na excited si Nanay Leia nga magluugo o K5 dyan. Nag-practice press. Linnea. Nag-practice sa K5 dyan ka logo-logo. So, kwaol na ito na K5 dyan. Ang box. Oh, box. Oh, kinanglan may music. Ang music ta K5 Paul. Music ka K5 dyan. Logo. Yan. Ay, kita na kapesto kita na sa mayaman para masuwad, lugid, mayad ang aton nga day. Dire na. Ma'am. Oh, okay. Yan. Ari ka K5 dyan. Waiting. Butang sa babaw na. And watawin mga music. Music. Gaikong inyo nga signal. Nan, yes, sige K5 dyan. Dili kita dampeonan. Alam si nanay naka-ready na ka K5 dyan. Okay. Okay. Sige. Waiting ka K5 dyan sa ilogo ng music. Ano pa? Hindi ba na yun? Isa na. Hindi ba na yun ang logo? Ara daw music ka K5 dyan. I-check na ton. Are kay dali lang si K5 Paul dali lang oh. Eh dire sa aton dire abi ko. Before ka K5 dyan pa na uga nay kay alay na karon mang imo mo na karon puwersahan ilogo. So ka K5 dyan damo ang supporter sila Nanay Linnea dire ka K5 dyan ang mga listener man naton diri sa may barangay Ingore ka K5 dyan nagabantay nakasupport kay Nanay Linnea ka K5 dyan. So whenever you're ready ka K5 dyan ready. Ready na. Logo sang iyang ano na yung 2,000 gid kino ka K5 dyan. Ara na. 10%. Logo na. Logo na. Ag 700 pesos na cash K5 dyan kag electric kettle. Yes. Congratulations gid kay nanay. So ihan ka na ka K5 dyan. Ang ato na cash K5 700 Ato na cash. 700 niya cash. Kag ginaisip pa ka K5 dyan. Are 700. Ay ko ano ba sa AJ? Okay. Wow, 1,000! 700 lang kay Wise San Cecilio. Pwede balik ka ng 300 kay Pamiji. Panyaga pa ni Namon. Sige, huwag palat na. Buyan tang box. Okay. Huwag palat! 500! 100! 200! 700! Pero may Cecilio ko ni balik ang 300 pesos! Okay. Yes! And of course, ang brand new na Hanabishi water kettle na pink kasi pa dyan. Timing, hindi ako mag-inom sa DTX Coffee Mix, may initan sa tubig. Ang mga kay dyan, no? Mahapos na lang magkabukas ang tubig at magpinila sa DTX Coffee Mix sa K5 dyan. Yes, congratulations kaya. Nay, ano ang mahambal mo sa K5 News FM Iloilo and of course kay Doc Camille Uy?
Nagpasalamat ko sa K5 kay Dr. Ramel Itangoy ka sa iyang promo nga ilogo mo promo kag sa K5 man madamo gid nga salamat. Yes, kaya sa K5 dyan, nabataan natin si Nanay Linnea. No? So, ang imo abinay nga invitation o kung pagpakagda sa mga listeners sa didiri sa Barangay Inggory. Para sandaman man ako excited. Baga gusto man nga magdaog sa aton nga mga papremyo. Sa tanan nga listeners ang K5 FM 88.7 ginaagda taman kamo magpasakop sa sa ilang promo para kamo man makadaog sa ilang magamit ang ilang promo nga ang yaka-click ni nga ni Dr. Ramel Oy ang DTX 500 D3 Bio MITC DTX Coffee. Yes. Thank you, good kay Nanay Linnea. So, nabatala ito sa K5 dyan, no? So, diri sa mga taga-barangay Inggory, nga listeners naton, nga naga-bantay man, so, nagdaog si Nanay 700 sa elektrikata. Kagkamo man, no? May chance man nga magdaog sa 2,000 pesos. Kung hindi sila Linnea, baki si Ma'am Twinkle. Ang makabuo sa 2,000 pesos sa K5 dyan. Okay, kampiyon yun, kampiyon. Yeah, so thank you so much again to K5 San, and of course sa bubus nga taga Barangay Inggory, padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo. Base sila na ka K5 San ang masunod nga magdaog kag madakpan ni ka K5 EJ Cordova. So ka K5 San for sa team sa K5 News FM Iloilo, ka K5 EJ Cordova, ka K5 Karen Badilla, ka K5 Anjo Salmorin, ka K5 Jason Tanaron. Ako naman si ka K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. There you are mga ka-K5. Bago naman nga winner sang K5 Ilogo mo promo. Si Ma'am Linnea Hariol sa Barangay Inggory sa distrito sang Lapas. Aton siling K5 Ilogo mo promo. Amo na gani nga siling naton sugod ini sa okay ka may kapi ka mo. Sa aton mga listeners dira, arayunan nyo lang pagpamati kay kon kamo madakpan na 88.7 MHz sa lilisawan sa inyong mga radyo. Ang ginapamatian nyo hindi kay sa Facebook ha. Tagaan ka mo ginayon sa isa ka box ang DTX Coffee Mix kag isa ka kupon. O nagagamit ka sa mga produkto ni Dr. Ramel Oy o DTX 500, additional 1 coupon. Kung nagagamit ka pagid may TC, additional 1 coupon. Tatlo na. Kung naka-D3 Bio ka, ti 4 na ka-coupon. Kung nga DTX Coffee Mix ka, ti 5 na ka-coupon. The more coupons you have, the more chances of winning. Sulatan mo na kay sa mga live programs sa K5 News FM Iloilo. Ginagabot naton sa box ang inyo mga kupon. Kag kon magabutan, lawagon imong ngalan, kag tawgan gilayon ang imong cellphone number. Kinala masabat mo na dayon, kaya kung imo masabat dayon, katatlo katawag, katatlo ka ring. Tatlo katawag, hindi mo masabat. At magabot kami liwat. Kung masabat mo na, pagtawag, masabat mo na nga ikaw na. So nga adlaw na makadto kami sa inyo nga puluyan. Madala sa isa ka box, kag may 2 ka dice. Isa to ka dice kina 700 pesos to na daog niya. Kag electric na ginainitan sa tubig. Parang hindi ka na mabudlayan kung mag-inom ka sang DTX Coffee Mix ni Dr. Ramel Oy. Ano kampiyon? Ilogo mo promo ni kung ni kampiyon gid. Ilogo mo. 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 Ilogo
kampiyon ged. Hindi ka pakita sa naman. Basta panayunan nyo lang na pamati sa 88.7 FM ha. Thank you for making us number 1 sa FM band. Ang K5 News FM Iloilo. Salamat kid sa inyong tanan-tanan. Pamagi ni sa pagpasalamat. Namon diri sa K5 News FM Iloilo ni Dr. Ramil Uy. Ayos, ni kampiyon. Hindi pa sinaman. Hindi ka pa kakita sa nga may libre ka na nga kape. May kwan ka pa, may kaskag appliances ka pa. Diri lang, of course, sa K5 News FM Iloilo. Oras sa aton nga pagpangalagad, las 11:26 na. Mga balita kag mga informasyon sa aton sini nga pagpangalagad, mga ka-K5. Ang si former President Rodrigo Duterte nag-request sang interim release niya sa Scheveningen prison dito sa The Hague, Netherlands. Ay may isa kuno ka nasyon sa Europe man na gusto kuno nga magkuha sa iya. Nagbimber man kuno sang International Criminal Court. Kabatian ta kuno sa kwanto mo. Sa isa ka nasyon sa Europe man bala, matugnaw man nga lugar. Pero gusto nila kuno nga dito si Duterte. That's why nga si former President Rodrigo Duterte nag-apply for the interim release niya sa Scheveningen prison para nga siya, no? Madala dito sa sining lugar, mga ka-K5. Amoy nang gipalayag sang iya sining lead counsel na si Nicholas Kaufman, ang isa ka member state sang International Criminal Court ang nag-express kuno sang ila sining willingness to receive kay Duterte should be granted interim release. That's why nga nag-apply sila, nag-motion sila sa International Criminal Court. Dito nakadepende ni sa ICC na, no? International Criminal Court, kung i-grant nila ang motion or request for interim release ni former President Duterte, no? Ti sa Dublin, Ireland. Amo kuno ning may willing kuno sila nga magbaton kay former President Duterte. Agini nga nasyon member man sang International Criminal Court. So bantayan naton kung i-release siya, no? Kung i-aprobahan ang iya sining request sa International Criminal Court tungod sa crimes against humanity nga na-commit ni former President Duterte sunod sa mga akusasyon sa iya since 2016 to 2019. Kay after sang pagwa sang Pilipinas sa International Criminal Court, after sang 2019 tiway na sila jurisdiction. Ika ginasite ang pag-akusar, pagreklamo kay former President Duterte sa pagpungko niya presidente even before kay ginahambal niya ini mo kag may mga star witnesses nga nagwa nga sila ang nagapangamot, sila ang nagapatay sa tao kung mag-order sa ila si Duterte. Bantayan tayo na, ha? Isa din sa mga opsyon kay kung may mga kaso ikaw legal. Lokal man nga korte kung international, madamo sa mga opsyon. Isa sa mga opsyon kagin motion nila ang interim release sa kay Duterte. Ang pamangkot i-grant ba na sang International Criminal Court ang ila sining request. Amo ina ang bantayan naton
Sa sunod nga magpagwa sang desisyon ang International Criminal Court, i-grant nila o kung i-deny. No, i-deny na or hindi pagpahanugutan or i-grant or pahanugutan kadalon sa isa ka nasyon na member man sang International Criminal Court, tignabal niya kuno hindi man kuno flight risk. Si Duterte mga kakifay. Oras aton nga pagpangalagad las 11:30 na. Padayon kita nga padayon kamo nga nagpamati diri sa 11 Mbps mga balita ang public service sa Key 5 News FM Iloilo. Sabi ning mag-live-in partner o nakuhaan masobra 1 milyon ka pesos nga shabu, suspected shabu. Nga nagambal kita sang permis ang suspected shabu ay subject ina sa laboratory test sang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA. Ining mga na-recover nga alleged shabu. Di mapadakop ka pa na kung di malang shabu, no? Mabaligya ka na kung di shabu. Gambal kita nga suspected shabu, kada dakop o kung may mga buy-bust operation ay na subject pa for laboratory test kung bala matutuod nga shabu o kung hindi shabu ang na-recover. So 100% man sa mga na-recover sa mga buy-bust operation, anti-drug operations sang police na-reconfirm ini pinagi sa mga laboratory test nga mga matutuod nga shabu. Sobra naman 1 milyon na recover sa mag-live-in partner sa distrito sang Arevalo. Why untat shabu, no? Grabe shabu pol, no? Why kita pagkadudla. Why kita sang pagkahangawa. Why kita sang ginatawag nga pagulikid. Amo na ni nga dakpanay sang aton sini mga otoridad. Sige gihapon ang pagbaligya sang shabu. Kasi da kani ibanda ka hilibion pagdakop pero kung ay kagani madakpan ba naga kinalipay sila kay nakakwarta sila. Agiban pa nga mga balita mga ka-Key 5 diri sa aton sini nga pagpangalagad subong sini nga udto naga-hook up sa aton ang aton sini nga sister station ang Key 5 News FM Rojas City 100.9 MHz. O sa mga taga Rojas City kag sa mga taga probinsya sang Capiz, maayong agagid sa inyo tanan-tanan. Nakapamati kamo sa 11 Mbps mga balita kag public service ang Key 5 News FM Iloilo. Iban pa naton yung mga balita ba daw confident katama si Vice President Sara Duterte nga malutsan niya ining impeachment trial. Impeachment trial kontra sa iya, no? Kay bisan pa nga gin-remand ini sang Senado, no? Ibalik sa House of Representatives. Pero ti sa gyapon nagapadayon pa dira, no? Ang kaso nga ini hindi man ini sila nga na-dismiss na. That's why nga na-convene na gani ang Senado nga korte nga mag-hear sang impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte. Gintagaan si Vice President Sara Duterte nga magpresentar sang iya sining side agsabat niya sa mga akusasyon sang napulo adlaw kontra sa iya. Ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte has begun despite sa mga ploys by her loyalist senators sa pag-block sini.
Ang Senado nag-convene nga impeachment court under watch by the public impatient with the delays. Sang Lunes, si Senate President Francis Escudero nagsumpa bilang presiding officer. Ag sang Martes, ang iba niya mga senador nagsumpa man bilang mga senator judges. Ang Senado nag-remand or hindi ini kuno gani nga ginatawag nga ginbalik ang kaso sa House Prosecutors. It is an order 4. Dapat nga ang House of Representatives mga kaki-5, ang 19th Congress, sang Kamara, mag-certify sang non-violation of the Constitution, Article 11, Section 3, Paragraph 5, kag ang 20th nga Kamara to communicate to the Senate that it is willing and ready to pursue the impeachment complaint. Amo inang bot silingon sa pag-remand. Wala nga ginsiling nga ginbalik o kon gin-return ang articles of impeachment sa House of Representatives, kundi ginhambalan sang Senado ang Kamara or the lower house sa pag-certify sang non-violation sang konstitusyon, especially ang Article 11, Section 3, Paragraph 5. Kag gin-sertipikahan man sang House of Representatives nga naga-communicate sa Senate nga willing sila, kag ready sila sa pagpadayon sang impeachment complaint. Ang order expressly states that it's not a dismissal of the case. Amo ini ang ginhambal ni former Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio sa iya siningan notes. It's actually naghatag sang nagdirect sang summons to be served. That's why ang mga katapos ang Senate Sergeant at Arms nagkadto sa talatapan ni Vice President Sara Duterte sa pag-deliver sang sumon ang magsabat sang mga reklamo. Akon sa diin, ang kampo ni Vice President Sara Duterte nagdali-dali sila nga magkadto sa Supreme Court sa tong Miyerkules to plead for injunction against sa Senate trial. O nagdangop ang kampo ni Vice President Sara Duterte sang Wednesday. Nag-plead for injunction kontra sa pag-trial sang Senado. Ang mga abogado ni Sara Duterte naga-question since February pa ang House of Representatives transmittal sang impeachment draft to the Senate. Kina-claim nila nga unconstitutional ini bangod sang pag-breaking sang Section 11, Section 3, Paragraph 5 that no impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than once within the period of 1 year. Kag ang ining reklamo, the draft may not cross over from the 19th to 20th Congress. Subong natunga kita, mayara nakasiling pwede maka-cross over. Mayara man mga constitutionalist na gambal nga hindi pwede. Tingin bala. Ang Korte Suprema sina ang mga desisyon mga kakipay. Pero sa Korte Suprema, ang constitutionality na ganing gina-question, amo ang naga-desisyon sini mga kakipay. Also, sang nagligad nga Miyerkules ang House Plenary, humbly nag-approve sang Senado ang required nga certification. It repeated that Representative Isabel Zamora, isa sang 11 ka mga House prosecutors na madugay na nila iningag na explain. Ang tatlo ka mga impeachment complaints were filed one after the other na nagsugod sa tong December 2, 2024. Ang House nag-verified sang consolidated sang tatlo ka mga reklamo into one.
Port Silingon, 3 ang sunod-sunod yang gin-file sa House of Representatives. But, gin consolidate nila ang 3 ka mga impeachment complaint to 1. That the consolidated complaint was presented to the House of Representatives the 10th session day, February 5th, 2025, in compliance ang Section 3, Paragraph 2. The resolution shall be calendared for consideration by the House within 10 session days from receipt thereof. There are 215 out of 306 ka mga congressmen and women na nagpirma sang endorsement complaint or double the required sa Section 3, Paragraph 3. A vote of at least 1/3 of the members of the House of Representatives shall be necessary either to affirm a favorable resolution with the articles of impeachment of the committee or override its contrary resolution. Sang Miyerkules man nga daw, ang House Plenary nag-deferred sa pagpadala sang certification of constitutional compliance pending Senate clarification on the second order. Dugangan naton ini karon sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-K5, ang parte sa update naton kay daw gapati kag sa salig si Vice President Sara Duterte nga hindi siya ma-impeach sang Senado bangod kay ang numero sa mga senador, judges, daw mga pro Duterte. Malon tamang sindi daw mo gid man na pero may butuhay pang matabo. Oras aton nga pagpangalagad las 11:42 na magabalik kita dugay-dugay pagkatapos gidamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang 2 ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may visio. Ang visio nga may D3. Mga butika. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigo bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigo nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpabiling na alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rico, sang una hindi ko gid masawa ng pagpangapip. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga
luha, lipatan ng problema. Magkamon kag magluho sa bagong paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nilipiyado ako ni Dr. Miguel. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na. Magpapadalan sa lahat. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan. Ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apang, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sa pila ka tuig. Kabudlay, kalipay ag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magakugpong, bangod wala sa bayaay, bisan, ano man handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, MBPS. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo. Sa aton sinay mga relay station sa mga kabanawanan sa probinsya sa Iloilo kag sa Rojas City. 100.9 K5 News FM Rojas City. Ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang DTX 500. Di superior anti-oxidant. Magtumar kita sa DTX 500, may pinakamataas nga 1.3 million ORAC units sang mga antioxidants. That's why nga malikawan naton ang mga baratian katulad sang kanser. Madamo sang klase sang kanser, isa dira amo ang sarcoma. Ang sarcoma isa ka rare o kung tumalagsahon nga size sang kanser apang iniisa sa mga pinakabudlay bulngon. Ilabi na gid kunyara sa late stage. Dawa ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma.
60% sa sarkoma nagatubo sa kamot o kontiil. 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga gapataas ang risgo sa pagtubo sang sarkoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sa parte sa lawas, genetic disorders or family history sang kanser. Mga usual nga sintomas sang sarkoma: pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, ini magiho nga jowen, tinali ang pagabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarkoma kag iban pang sa isang kanser, mag DTX 500 kag may TC kada adlaw. Puno sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500, agod mapungkan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSA sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang may TC naman isa ka alkaline nga vitamin C, nga kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities. Agod patyon ang mga guba nga selula sa lawas, pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin kanseros. Hindi na magulat nga magtubo pa ang mga bukol-bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon, mag DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw para sigurado nga free kita sa mga baratian. Nagawa mo na ba ang mga DTX 500 kag may TC di kalidad nga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Available nationwide via Shopee, Lazada or TikTok. Add to cart, idulong sa inyo mga pluyan kag sa mga product center ni Dr. Amil Oy nationwide sa Iloilo City, ari sa Ilop Street, kilid sa Robinson Saro, Iloilo City. Sa Miagao, aras Orbi Street, Miagao, Iloilo. Sa Kalinog, ara sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo. Ag sa Pasig City, aras sa Salvacion Street, Pasig City. Kaya ambal ni Dr. Amil Oy, prevention is better than cure. Maposponggan, ini ka magbalatian kung ang katumari ko sa DTX 500 may TC kag D3 Bio. Kay mabudlay bolngon kung nagabalatian ka na. May nga pon gid sa kay si Sir Kevin Ortiga kag kay Bern Orbido. Kapamati si Bong samtang nagapanyaga dira sa may Burgos, La Paz, Iloilo City. May nga pon sirs. Mga sir, may nga pon. Salamat kid sa pagpamati sa K5 News FM Iloilo. Magabalik kita sa dugang nga mga informasyon kay mga balita. Sa Roa City ang pag-develop sa mga ports. dapat mong ginawa. Makabulig din para sa ikayo pa makaayuhan sa mga pumuluyo. Pagbalik ta karon dugay-dugay ha. Pao nato ang report ng gikan sa Roa City kag diri man sa siyudad sa Iloilo. Isa ka kagawad sang barangay Tabok Suba, La Paz. Isa sa mga nadakpan nga nagbayular sang Comelec gun ban sa siyudad sa Iloilo. Natapos ng Comelec gun ban sang June 11 ha. Pwede na kita kamo ka-firing. Pwede man maka-firing squad. May mga taong bulag kahit dilat. Pagkatapos kailangan sa atong sininga DTX 500 Health Alert kag Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, atong lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhod sa bagunga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay.
2016, sa Olimpiado ako ni Copper Mini. Before ko na Mexico, almost a decade ago, Sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasig sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagalan sa lahat. Yes. Wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay at unggid nga masarangan ang tanan nga kasubo bayuhan ta sa kalipay wala sang baya ay bisan anong magkabudlay wala sang baya ay bisan anong magkadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapalan, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga mag-augpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Health Alert! DTX 500. Ako si Carla, isang estudyante. Irregular ang aking menstruation noon at palagi pang may kasabay na dysmenorrhea. Pero, nung nag-start akong mag-take ng DTX 500 araw-araw, laking pasalamat ko dahil naging regular na ang period ko. DTX 500. Mabibili sa mga butika. Kamusta po ang ating mga ginigiliw na mga tagapakinig? Welcome sa ating programa, ang DTX 500 and Mighty C Health Alert. Kami na naman ang inyong DTX 500 and Mighty C Health Patroller. Ako si Ted Reyes. Kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mainit na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So, kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng desugared sugarcane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang
kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medikal. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, Vice President Sara Duterte may pasaring sa Marcos administration sa Araw ng Kalayaan. Mga personalidad at programa ng K5 News FM Antique humakot ng parangal sa Media Excellence Award 2025 ng UA Communication Society. Minimum wage hike ikinaalarma naman ng mga ekonomista. Mas mabilis sa pagresponde ng pulisya, tiniyak ng Olongapo City Police. Comelec posibleng isuspend ang voter registration para sa 2025 BSKE. Samantala, 4 na elected officials mula Iloilo hindi nakapagpasa ng SOSE. Chief Political Affairs Officer na si Atty. Remulyo tinanggap ang pagkatalo bilang alkalde ng Dumaguete sa nakaraang halalan. Mahigit 600 bilang ng vehicular accident ngayong taon na naitala sa Capiz. At mag-anak na patungo sana sa despedida na disgrasya matapos banggain ng motorsiklo ang sinasakyang tricycle sa Kalibo. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, pinasaringan ni Vice President Sara Duterte ang kasalukuyang administrasyon dahil sa panggigipit sa kanila sa kanyang talumpati sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ng mga Filipino community sa Malaysia na malinaw ang ginagawa ngayon ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ginagawa nilang lahat para mawala sa kanilang daan ang mga kontras sa kanila. Itinuturing kasi ng administrasyon na balakid ang pamilya Duterte sa mga masamang adhikain nila. Isa sa mga inihalimbawa ng Vice-Presidente ay ang pagpapakulong sama nito si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Network News. Mighty C Network News. Samantala, mga personalidad at programa ng K5 News FM Antique umakot ng parangal sa Media Excellence Award 2025 ng UA Communication Society. Detalye ng balitang yan, hati ni K5 Family Palanog. Naghakot ng maraming award ang ilang mga personalidad at programa ng K5 News FM Antique sa ang pinili the UA Communication Society Media Excellence Award 2025 kahapon June 12 sa Casa Augusta sa bayan ng San Jose de Buenavista, Antique. Ilan sa mga nagwagi ng parangal ay sina K5 Arjan Villasor del Coro bilang Best Commentator, K5 John Reynard Apostol bilang Best Male News Presenter, K5 Jimmy Gregorio Jr. bilang Best Field Reporter, at K5 Aileen Rose Taroja bilang Best Female News Presenter. Bukod dito, nakatanggap din ng pagkilala ang programa ng K5 News FM San Jose tulad ng Balitang K5 sa Umaga bilang Best News Program, Foro de los Pueblos bilang Best Commentary Program, Pinanid Sanggugma
Drama bilang Best Entertainment Program, K5 News FM Tutok Politika bilang Best Live Coverage at K5 News FM bilang Best Station ID. Ang pagkilalang ito ay nagbibigay ng karagdagang inspirasyon sa mga personalidad upang magpatuloy sa pagbigay ng totoong serbisyo publiko at kasiyahan sa probinsya ng Antique. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, nagpahayag naman ng pangamba ang mga economic manager sa posibleng negatibong epekto ng panukalang dagdag sa minimum wage. Ayon sa kanila, maaaring bumaba ang GDP ng 0.1 hanggang 0.5% at tumaas naman ang inflation ng 0.2 hanggang 0.8%. Binanggit din ang posibilidad ng pagtaas ng unemployment rate hanggang 0.7% lalo na sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs na posibleng magsara o magbawas ng mga empleyado. Bagamat hindi pa na ipapasa ang 200 pesos sa wage hike sa Kongreso, patuloy ang panawagan ng mga labor groups para sa matarungang sahod na para naman sa mga manggagawa. ITC Network News. ITC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Mas mabilis na pagresponde ng pulisya, tiniyak ng Olongapo City Police. Ang kampyon na balitang yan, hatid sa atin ni K5 Jack Solano. Isinagawa ng Philippine National Police o PNP Olongapo City Police Office Station 5 sa pangunguna ni Police Major Exodus Rodriguez ang isang SIMEX o simulation exercise sa pagre-responde sa report ng publiko sa loob lamang ng 5 minuto. Kaugnay pa rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mas mabilis na kilos ng kapulisan sa pagre-responde sa anumang emergency situation sa buong bansa. Ito rin naman ang ipinunto ni PNP Chief Nicolas Torre III sa kanyang press briefing sa Metro Manila sa naging SIMEX. Nagkunwari akong magre-report sa kapulisan hinggil sa isang aksidente sa Block 9 Barangay Gordon Heights, Olongapo City. Matapos ang aking pagtawag sa Police Station 5, agad naman itong nireport sa mga police patrollers na nakakalat malapit sa lugar para sa agarang responde. Maya-maya, narinig ko na ang wangwang ng pulis at sa loob lamang ng 3 minuto ay nakarating na ang mga tropa. Sa mga nais mag-report ng insidente, maaaring tumawag sa local police hotline sa inyong lugar para sa mas mabilis na responde. Ito si K5 Jack Solano para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Central Luzon, K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, kinumpirma ni Commission on Elections o COMELEC Chairman Georgia Erwin Garcia na posibleng suspendihin muna ang voter registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE na nakatakda sana sa July 1, 2025. Ito ay kasunod ng panukalang ipagpaliban ng eleksyon sa unang Lunes ng Nobyembre 2026. Gayun din ang pagpapalawig sa termino naman ng mga kasulukuyang barangay at SK officials. Ayon kay Garcia, ang desisyong ito ay nakadepende sa Kongreso at hindi sakop ng COMELEC, lalo na ng kanilang legislative department. Anya, ito ay isang political decision na kanilang igagalang. Dagdag pa niya, hihintayin nila ang pinal na pasya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung aaprubahan o i-veto ang panukalang pagpapaliban ng BSKE na orihinal na nakatakdang idaos sa December 1, 2025. Network News. ITC Network News. Samantala, 4 na kandidato mula sa Iloilo hindi naman nakapagpasa ng SOSE. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Kinumpirma ni Attorney Rainier Laison, Supervisor 4 ng Provincial COMELEC, na 4 sa mga non-winning candidates sa 32 na mga kumandidato sa provincial positions ang hindi nakapasa ng Statement of Contributions and Expenditures o SOSE. Ayon pa kay Laison, ito ay sina Mark John Velasco, kandidato bilang Vice Governor, Telma Langusta, kumandidato sa 3rd District, at Rosendo Langusta sa 1st District na kumandidato bilang kongresista, at Antonio Parcon, kumandidato naman sa pagka-board member sa Sangguniang Panlalawigan. Base sa COMELEC rules, kung hindi makapagsumite nito na walang valid reason, may karampatang administrative fine na nagkakahalaga ng 10,000 pesos hanggang 40,000 pesos sa first offense.
Ayon pa kay Laison, sa kabila na nagtapos na ang pagpasa ng SOSE noong Hunyo 11, tatanggapin pa rin nila ang late submission. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, Chief Political Affairs Officer na si Attorney Remulo tinanggap ang pagkatalo bilang alkalde ng Dumaguete sa nakaraang halalan. Balita ang hatid sa atin ni K5 James Bandukillo. Tanggap na ni Atty. Dio Rebulyo ang resulta ng nakaraang halalan na hindi pumabor sa kanya at hindi nakamit ang tagumpay na kanyang ninanais. Sa panayam ng local media, sinabi ni Atty. Dio Rebulyo na kinabukasan ng halalan, buong puso niyang tinanggap na natalo siya sa eleksyon. Sa katunayan, binati na raw niya ang lahat ng mga nanalong kandidato sa pag-asang maipagpapatuloy nila ang magandang serbisyong sinimulan ng kanyang ama. Itinanggi ni Rebulyo ang aligasyon na ang paghahain ng election protest laban sa nanalong alkalde ay isang hakbang na hindi niya tinanggap ang kanyang pagkatalo. Ayon kay Atty. Rebulyo na ang paghahain ng kanyang kampo ng election protest ay hindi nangangahulugan na hindi nila tinanggap na sila ay nabigo noong nakarang eleksyon. Ngunit nais nilang malaman na mali ang mga dokumentong nakuha nila na may di umanong kababalaghan na nangyari noong Mayo 12 ang midterm election. Atty. Dio Rebulyo ay anak ni outgoing Dumaguete City Mayor Felipe Ipe Rebulyo na tumakbo naman bilang kongresista sa ikalawang distrito ng Negros Oriental laban sa asawa ni outgoing Congressman Chiquiting Sagarbarria na si Congresswoman-elect Maisa Sagarbarria. Ako si K5 James de Trebayo Bandukillo para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa iba pang detalye ng mga balita. Mahigit 600 bilang ng vehicular accident ngayong taon na itala sa Capiz. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Angel May Ciudad. Lumalabas sa investigasyon ng Capiz Police Provincial Office o di kaya CPPO na tumaas ang bilang ng mga aksidente sa probinsya ng Capiz ngayong taon. Ayon sa data ng CPPO, 687 na ang naitalang aksidente mula January hanggang June 11 ngayon taon. Mas mataas ito ikumpara noong 2024. Sa ngayon, umabot na sa 396 ang reckless imprudence resulting in damage to property, 274 sa reckless imprudence resulting in physical injury at 17 ang reckless imprudence resulting in homicide. Habang naitala naman sa buwan ng March at May, ang may pinakamataas na bilang na aksidente na mayroong 142. Sinundan ito ng January na may 127, April 126, February 120 at ngayong buwan ng June na mayroon ng 30 na accident. Ayon kay Police Colonel Albert Tapulao, Director ng Capiz Police Provincial Office, kawalan ng kaalaman ng mga motorista sa pagmamaneho sa daanan ang isa sa mga dahilan ng mga aksidente. Dagdag pa niya na nasa impluwensya ng mga alak ang ibang mga driver na sangkot sa aksidente. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Probinsya ng Capiz. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mag-anak na patungo sana sa despedida na disgrasya matapos banggay ng motorsiklo ang sinasakyang tricycle sa Kalibo. Balitang hatid sa atin, K5 Leonardo Viray. Nawi sa aksidente ang masayasa ng despedida celebration ng mag-anak na sakayan ng isang tricycle sa Tugbungan Puok Diversion, Kalibo, Aclane. Sa impormasyong nakuha ng K5 News Team sa isa sa 8 sakay ng tricycle, mula umano sila sa Linabuan Norte at magdidiwang ng despedida party sa Puok Porte. Ngunit pagdating sa lugar ay bigla na lamang binangga ng motorsiklong mula sa direksyon ng New Washington ang kanilang sinasakyan tricycle. Dahil dito, nagtamo ng sugat ang 3 sakay ng motorsiklo, samantala wala namang may nasugatan sa mga sakay ng tricycle. Mabilis namang rumesponde ang miyembro ng MDRMO kasama ang Kalibo PNP na kung saan nagpapatuloy naman ang isinasagawang investigasyon. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo.
K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Naglungsad ang Israel ng mga tinawag nitong preemptive strikes laban sa Iran. Ayon kay Israeli Defense Minister Israel Katz, kasabay ng pagdeklara ng state of emergency sa buong bansa. Pahayag na opisyal kasunod ng preemptive strike ng State of Israel laban sa Iran, inaasahan ang agarang pag-atake ng mga missile at drone na laban sa Israel at sa mga sibilyan nito. Iniulat ng Iranian state media na ilang pagsabog ang sunod-sunod na narinig sa kabisera ng Tehran habang patuloy na tumitindi naman ang tensyon sa rehiyon. Kinumpirma rin ng isang Israeli official na ilang beses na nagpulong ang National Security Cabinet ng Israel ang magdamaga bago isagawa ang naturang opensiba. ITC Network News. ITC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandaling magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Dumaguete, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Rex Santos Cantos sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampyon na istasyon K5 News FM Philippines. Drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa ato niya pagpangalagad ng mga ka-K5 ang oras. Last 12:16 na sa hapon ang oras. Ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant. Para malikaban nato ang makabamatay nga kanser, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para mahamuok ang atong katulugon kon kabi, malikawan naton ang insomnia, mag DTX 500 adlaw-adlaw. At para magdubo ang atong sininga blood sugar, mag DTX 500 adlaw-adlaw. At para malikawan naton ang mga komplikasyon nga dala sa balatian sa atong lawas, bangod kay may diabetes kita, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 de superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat... Balik kita sa aton nga pagpangalagad ng mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita ang public service sa K5 News FM Iloilo. Yung mga mata kay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan papunta. Isang mga reports ang aton mga patrol reporters. Check naton report anay ni ka-K5 Angel May Ciudad. Nagikan sa Rojas City ay mabatian ang 11 Mbps sa bungda. Sa mga taga-syudad sa Rojas kag sa mga kabanawanan sang probinsya sang Capiz. Sa malawtan sa aton sininga signal.
Maayong hapon gid sa inyo tanan-tanan. Kamay at paa. Mga report rin ni Kaki 5 Angel may syudad nga ang rehabilitate ang rehabilitation sa mga ports sa Rojas City makabulig agod mapasanyog pagid ang syudad. Kita ni karon pero sa nagligan niya daw nag-usmod to ang kilid sang suba bla to. May mga tanom nga bonggabilya o bougainvillea. Ay kapiling, kay sarap ng buhay na Basta kung madugay na, siyempre may mga usmod na kung ay masagod kag ay ma-check ang mga ang river control or flood control or mga dike sa area. Pao na to ng report ni Kaki 5 Angel may syudad pag-rehabilitate sa mga port sa Rojas City, dako gid na mabulig. Sa mga pamuluyo sa syudad sa Rojas, report ni Kaki 5 Angel may syudad. K5 News FM Kampiyon Report. Kaki 5 Angel. Kaki 5 Angel. No, pigado signal. No, ini mayo. Medyo steady anay posisyon ta kay dula-dula. Kaki 5 Angel. No, hindi kin mayong signal. Oh, dali lang. Ang otod-otod Kaki 5 Paul. Hindi patio no. No, amo na signal. No, kalapit man lang sa Rojas kay Iloilo City. Ara na, steady lang sa posisyon ni Subong. Kaki 5 Angel. Dyan, makabulit sa dako para sa mga pumuluyo sa Rojas City, ang mga paghimuon nga pag-develop sa mga ports diri sa Rojas City. Una na dira ang pag-rehabilitate sa Rojas City Airport. Ikaduha ang pag-develop sa Colase Port nga which is located sa Barangay Colase. Kag amuman ang pag-rehabilitate sa Libas Fishing Port nga located naman sa Barangay Libas, Rojas City. Ining tatlo ka mga napang-mentionar naton, isa ni sila sa mga nagapanguna nga mga ginapang-agyan, especially sa transport station diri sa amon sa Rojas City Capiz. Kinabaloan man kay K5 dyan, ang Rojas City Airport na mon diri, domestic flights lang amon diri. Manotice mo ikaw nakakadto ka man di personally kag sa mga nagakadto man diri nga mga taga Iloilo, hindi gid tanto kalapad ang amon diri nga Rojas City Airport, kulang ang space para sa departure, para sa mga parkingan, sa mga nagahulat sang ilang nga mga himata nga maabot halin sa Manila or madulong sang ilang nga mga himata pagkadto sa Manila. So isa ina sa mga nakita nga dapat gid i-improve para sa mas masanyog pagid nga pagprogreso diriya sa Rojas City. So may baluan nga sa nagligad nga mga binulan nagkadto na diri si Secretary Vince Dizon kag gin-assess niya, nakita niya ang kabugusan nga sitwasyon kay K5 dyan sa Rojas City Airport. Kag dito gani man, kadungan sa iya nga pagbisita, ang pag-alokar niya sini sa budget para sa rehabilitation sa Rojas City Airport. Kag may mga masunod pagid nga igadugang pondo agud tuya para mapanami pagid ang airport sa Rojas City. Kaya ang mga tower dito, may mga dapat pa nga ipang-enhance, dapat pa nga mga pangkayuhon para sa maging mas maayo nga pagsulundan, plastar o konsepsyon man sang tanan nga mga nagagamit sa Rojas City Airport sa tanan man nga mag-aagi sa sinaiya nga paliparan. Sunod ang amon dari ka K5 dyan nga Colase Port nga na-mention na naton nga located sa Barangay Colase. So dira man nag-aagi ang mga dagko nga mga barko, may mga nag-aagi man diri nga mga cargos sa amon nga pakadto sa iban nga mga kabanuhanan or sa iban man diri nga mga provinces sa Western Visayas nga diri makaagi iya sa Port San Colase. So once nga mapakayo na dira ma-enhance kag mas mapalapad pagid ang mga plano dira sang city government, so makabulig pagid ina makagather sang dugang nga mga oportunidad para makahatag sang mas maayo nga obra or dugang nga mga obra sa mga pumuluyo iya sang Rojas City. So tanan nina nga mga plano sa mga ports diri sa Rojas City ang ara na naka K5 dyan nakaplastar. Ginahulat na gilang na Nabala na ton Kaki 5 Angels ang pagabot dira ni Secretary Vince Dizon sang DOTR. Ara kita da
may budget na nga 200 million no sa 2016 nga way magamit pero daw dugangan pagid 100 million sa subong administrasyon na K5 Angel. Oo, yes. Isa na sa mga ginpang mention ni Secretary Vince Dizon during the press conference nga madugang pagit sa another 100 million para daw maging kabugusan sina niya nga budget is 300 million para lang inapala niya alone sa Rojas City Airport. So ang iya pagit ya sa Kulas Airport may mga ginapangalukar pagit nga mga pondo dara ka K5 dyan para sa pag-develop sa sina iya nga ports. Pagluwas sina ang Libas Fishing Port, ay baloan man nga ang Libas Fishing Port sa Barangay Libas, dara na nagadungka din masami ang mga dalagkuan, bilang ang mga sakayan pandagat, nagaga pangisda ka K5 dyan. So ang sitwasyon man dara sa Libas Fishing Port, nagakinhanglano na gid man nga i-enhance ang pilang ka mga establishmento, ang mga karsada nga nagakalaguba-guba na, agud to makhatag pagit sa mas maayo nga serbisyo kag makacater sang mas madamo nga mga nagadungkat sa Libas Fishing Port para makahatag man sang dugang nga bulig sa mga residente pumuluyo sang kabugusan sa Rojas City Capital. So tanan nila K5 Angel ang Libas na mo na ng fishing port, fishing port. Kamagyan ka K5 dyan? Ang Libas port ninyo dira mo nang natawag nga fishing port. Oo, amo na siya ginatawag nga fishing port, Libas Fishing Port, na located sa Barangay Libas, Rojas City. By the way, sa diinto nga lugar ang daw nag-osmod to sa naligad nga daw pangon sang ulan? Diri na siya ka K5 dyan, ang Rosdak, ang river control. Sa ulon, halas ang istasyon sang K5 News FM, diri sa Tabok na ina ang lipunan bala nga ginatawag na dira ka magapanindahan. Sa kuan na kali ng Teodoro Arsinas Trade Center. Yes, sa Teodoro Arsinas Trade Center ako sa TAT sir, mas kilala man diri kung kasamon nga tawgon or mas na lipunan. So dito na siya ayon kay K5 dyan, dira na da siya nga port. Ang river control to ya ang damage ka K5 dyan. And kagaina gani actually nagkadto na ang pila ka mga officials so city government kagagin panglantaw na to nila kay obrahon na nila gilayon ginpanguwa na tong pila ka mga tanom para makaamat-amat naman sa pagkayo sa mutuyang nga lokasyon agud to hindi na magdako pa ang damage nga natabo mapaga. Ano kuno ang na ginhalinan nga na Rosdak? Ang ginalanto ko tungod sa sige-sige na bala ka K5 dyan nga pag ulan siguro bala ang pundasyon sang river control amo to nga na pithag, that's why nga natabo ang adtoya ang amo nga insidente. But for further nagakondak pagid sang dugang investigasyon ng DPWH pag city government ng engineering office sa city government kay pagod mga mas mapalpagid kung ano ang pinakarason nga sa kainan. Okay, so salamat yun. Salamat yun ka K5 Angel. Yes, ka K5 dyan. Direkta dari sa probinsya San Capiz, ini si ka K5 Angel May Ciudad para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa probinsya San Capiz. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 Angel May Ciudad nagikan sa Rojas City, probinsya San Capiz. Ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang D3 Bio. Ang D3 Bio di antiviral kag antibacterial specialist. Palikawan naton ang trangkaso, hilanat, sipon kag ubo kung nakatumar kita sang D3 Bio adlaw-adlaw. Bangod sang iya sining extra virgin coconut oil kag ginpaamanan sang vitamin D3. Palikawan naton ini kay ang D3 Bio ginapatay niya sini ang mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi kag mga parasite sa aton sining lawas. Kung mga viruses subong nga panahon nga naga-ulan-ulan naman, bisan ulan kag init may dengue cases kita no, way na sang 0 cases ang dengue. Ulan, maulanon kag mainit nga panahon. On guys, star ka bala sa balaon kag matubig nga lugar nga paborito balayan sang labok. Taas balang imo hilanat kag may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pulang rases nga nakatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kag patimaan nga basi may dengue ka gani mag D3 Bio ka.
Ang D3 Bio ang superfood supplement yang ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Kagin paamanan sang vitamin D3 nga maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga rin sa extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin galin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides ang pag-usar sang vitamin K sang aton nga lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung na dengue ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium nga gabulig man proseso sang platelet aggregation nga malikawan sang lawas ang bleeding kung na-impiktar ka sang dengue. Tinluan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok nga may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan kag magtumar sang D3 Bio. Di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo nga mag-ayo? Mag D3 Bio ka. Kag parisa naton sang Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Para sigurado nga healthy kita mga kakipan. Mighty C ginpabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system, mabaskog naton nga resistensya sa lawas. Para malikawan naton ang mga baratian. Ayara man nga vitamin C o kon Mighty C syrup para sa mga kabataan. Mighty C kag D3 Bio di kalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center, available nationwide sa via Shopee, Lazada or TikTok. Add to cart, idulong sa inyo mga puluyan. Available man sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas kag Mindanao. Available man ini sa mga Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center, mga kaki-5 diri sa Iloilo Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, nga may libre nga consultation kag check up today, Friday. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Orbi Street, Miagao, Iloilo, kag subong man sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo, kag sa Salvason Street, Pasig City. Sarap ng buhay. Kaya ang bali Dr. Amiloy, prevention is better than cure. Mapuspunggan nga ini ka magbaratian sa pagtubar mo sa mga herbal food supplement. Katulad sang D3 Bio, Mighty C, kag DTX 500. Kay mabudlay bulngon kung nakabalatian ka na. May mga taong dilat ang mata. Mayo nga po lang sa aton sini mga live viewers via on air kag online. Problema ay tinatalikdan. Mayo nga po lang dira kay Ma'am Bings sa PSJ sa Singapore. Ma'am Bings, mayo nga po, kumusta lang da kay Sir Edgar Badbadon. Lalo na kung ika'y gising. Tanghali maligaya. Mayong hapon lang no sa mga tagpalamantin naton ang bal ni Sir Edgar Badbadon. Mayong hapon lang kuno sa mga listeners and viewers ang 11 Mbps. God bless. The Philippines watching live from Cabagyao, Kalinog, Iloilo. Mayong hapon man sa kay Sir Robert Ligaspi. Mayong hapon man sa kay Ma'am Laura Sumakaysay sa Hong Kong. Ma'am Laura, maayong hapon. Kumusta na da? Kay Ma'am Winifreda Sarmiento. Mayong hapon lang kay Sir Hodlom Montana. Maayong hapon lang. Kay AJ Marcelo Palcolio, mayong hapon. Kay Sir Edgar Barbadon, salamat kita. Subong man sa kay Ma'am Winifreda Sarmiento, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Marie Talia Mitsilina sa Hong Kong, mayong hapon gid. Nangilog sa dagat patungo. Kay Ma'am Analia Hardilisa Nagalio. Ma'am Analia Hardilisa Nagalio, mayong hapon gid. Kay Migs Geoffrey Force
multipliers. Migs Geoffrey Force multiplier mayong hapon gid. Kay Kent Siakon mayong hapon man. Kay Sir Arman Goay. Musta ang aton sining pagbiyahe? Musta nang sausaw ta? Musta nang sausaw ta sa Langgao? Ano ang manamit niya isawsaw sa Langgao, Sir Arman Goay? Namit siguro sang inasal nga manok isawsaw mo sa makahang nga Langgao, no? Makahang sinamak. O may nga po nanda, salamat yun sa mga katapos ang K5 News FM taxi patrollers. O sa mga K5 News FM taxi patrollers namin nga po. Salamat yun, God bless sa inyo sining pagbiyahe. Mabalik kita dugay-dugay sa dugang pang mga informasyon ka report diri sa aton nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Standby mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhod sa bagong paglaon. Wala sa maya ay bisan anuman kabudlay, wala sa maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Copper Mini. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na magpapadala sa lahat. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si T5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manin. Halos 4 katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayluhan ang tanan ng pagpangabudlay sa kritisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagtan, naging pangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga
nga mas nangin maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nangin isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginaagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay ag mga habilig kahandurawan. Kita, padayon nga mga hugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman kadalagan. Handa magpalangga, serbisyo hindi matulad. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bagong nga paglao. In behalf sang K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kaya binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinaranggaon nga boss nga si Doc Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panulumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gud. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kaya apil na sa trabaho. Balik kita sa ato niya pagpagalagad mga ka-K5 may ngapon man dira sa kay Rotsel del Carmen Arsiga. Okay, Rotsel del Carmen Arsiga, maayong hapon gid. Salamat kay nagapamati sa kuno dito subong sa aton sa Kamalig Haro. Thank you gid sa kay Rotsel del Carmen Arsiga. Pamati dira sa Barangay Kamalig sa Distrito Sangharo. May mga taong bulag kahit dilat ang mata. May mga taong tinatalian sariling kamay at paa. Problema'y tinatalikdan. Balikan na to kinang unat ang topiko parte ni sa update naton sa impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte. Ang tinaga nga remand hindi makabig nga pagbalik sang kaso sa House of Representatives sa mga House Prosecutors. Ini ang ginatawag nga order
It is an order para sa 19th Congress sa pag-certify sang non-violation of the Constitution, Article 11, Section 3, Paragraph 5, kag ang the 20th House of Representatives to communicate to the Senate that it is willing and ready sa pagpadayon sang impeachment complaint. Kay majority sila, mas lagapon sa buong member man sang House mo. Kag ang remand or the order expressly nagastates that it's not a dismissal sang kaso. Suno ini sa opinion ni former Supreme Court Senior Justice Antonio Carpio. It actually directs na ang summon be served sa kay Vice President Sara Duterte para sa iya sa pagsabat sang reklamo. Bot silingon nga way pa yung mapatay ang impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte as of now. That's why nga ang mga lawyers or mga abogado ni Vice President Sara Duterte ang nagdali sila nga nagkadto sa Korte Suprema, nagdagop sila sa Supreme Court sang Miyerkules to plead for injunction kontra sa Senate trial. But sa likod sina, naghambal si Vice President Sara Duterte nga ready siya magatubang kag magsabat sang impeachment complaint kontra siya, but nga ang nagkadtong mga abogado niya sa Korte Suprema kag nag-file sang injunction against sa pagsugod sa pagtrial sang Senado. Kay gina-question sa mga abogado ni Sara Duterte kay sang February pa ang transmittal sang impeachment complaint sa Senado, ang articles of impeachment pag gina-claim nila sa mga abogado ni Duterte nga unconstitutional for nag-break ini sang Article 11, Section 3, Paragraph 5 that no impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than once within a period of 1 year, and the complaint may not cross over the 19th to 20th Congress. Kaya ini nga mga palamagutano ginasabat na gani ini sa mga dugay pa. Ginasulit-sulit ini nga sabat sa mga abogado ang man nga mga members ng House of Representatives ni Representative Isabel Zamora, isa sa 11 sa mga House prosecutors. That the House verified kagin consolidate ang tatlo ka mga impeachment complaint kay Sara Duterte. Gin consolidate nila, gintingob nila. Kag ang members ng House of Representatives nga 306. 215 members ng House of Representatives out of 306 ang nagpirma kag nag-endorse ang impeachment complaint. O kon double ini, pilo ini sa required sa Section 3, Paragraph 3 of about of at least 1/3 sa mga members ng House shall be necessary either to affirm a favorable resolution with the articles of impeachment of the committee or override its contrary resolution. Na dapat mong ginawa, talaga ng tali sa paa. Sang nagligad ng Miyerkules ang House Plenary nag-deferred sending the certification of constitutional compliance pending Senate clarification on the second order. Buhay lalo na't alam mo saan papunta. Kaya mo ining mga sitwasyon, no? Bantayan nato ni kunong development sini sa masunod yung mga inadlaw. Ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix, healthy coffee. Amo ni nga kape nga dapat naton imnon permi. Bangod kay dapat sa mga panahon healthy, bisan kape dapat healthy.
DTX Coffee Mix, kung makasigop higop ikaw sang DTX Coffee Mix nga healthy coffee, makasigit ikaw sang namit kag saburuso nga kape. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nasatisfy ang imo kaugalingon nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Ang samtang kung gusto naman nimo creamy coffee, magtumar ikaw sang pre-bio coffee. Healthy siya kay probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay, that's why nga healthy. Kag creamy siya kay may skim milk, kag may creamer. Pre-bio coffee. Kung maligo kita mga kakipay, gamit kita sang klinika DTX Beauty Soap. Amo ning habon nga nagakuha sang mga higko dira sa aton kalawasan, nagapamot sang lawas ta, nagapaprisko sa aton pamatyagan, nagapaputi sa aton sining lawas, nagapahining sa aton mga supat, shiny skin. Kung magpaligo ikaw, gamit ang klinika DTX Beauty Soap. At tapos naton paligo, gamit kita sa klinika Deo Fresh para mangin fresh na fresh. Nagapaputi kag nagapahamot sa aton sining ilok, klinika Deo Fresh. Tanan ini mga dekalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. Tuway na kita time diri sa aton sinang pagpangalagad sa 11 Mbps. Sa ngalan sa dami ng women of K5 News FM Iloilo, Kagruhas. Ang inyo ka K5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Ang himpilan na